Ado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights, sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bago nga tuig, 2022. Huwag kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig, 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig, nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ining aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kamot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sinenggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man maghigugma sa isa kag isa. Kag ang paghigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Nga ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis nga kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabombo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabombo naton. Happy New Year! Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay.
nga nangin saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial J. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial J. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may nga adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial J. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Taugalan ninyo ako sa ngalan ni Leonor. Nagapanuigon sang 30 anyos, dalaga. May pakaisa ako nga tawgon ko lang kay Elisa. Magkatubo-tubo kami nga duwa, kag suod kami nga mag-abyan. Nagasugiray kami sa amon sekreto. Ang akon pakaisa, nag-obra sa kalanaan sang amon tiya sa Banwa. Kagakuya, ara lang sa balay, ka nagabulig atipan sang amon jutay nga tiyanggi. Isa ka adlaw sina, nagkadto sa balay si Elisa. Diri sini nga bahin, suguran ko nga akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Leonor, maisugid ako sa imo. Ano ina? May nakilala ako ka ina. Isa ka lalaki. Ha? Sino? Ang iya ngalan, amo si Rolly. Kaggas, kagwapo sa iya. Sa dino siya nakilala? Sa kalanaan Nagpanyaga siya dito. Kag ako ang nag-serve sa iya. Ginpamangkot niya ako kung sinong pangalan ko. Di, ginsugid ko man Kag nagsiling siya, nga dito na lang siya kuno permi manyaga kas. Gwapo? Ay, umbot kagwapo gani sa iya kas. Amo na nga daw nakilig ko. Ote, anong obra niya? Sa office ako no nag-obra kas. Pero assistant manager siya kuno. Amo na gani nga masami siya nagalakat. Kay ginasugo siya kuno sang iya manager. Nga mag-inspeksyon sang ila iban nga branches sa iban nga lugar. Matuod? Hala, sikat gali siya Kas, masikon siya na ng swerte mo. Ambot Kagkas, nagsiling pagid siya. Nung ma-share siya kuno sa akon sa balay. Sa Domingo, para nga makilala man niya si nanay kag sa mga utod ko man. Dapat, ara kagid sa balay sa Domingo kas ha? Ati, okay Maluto ko dahil sa let's plan para nga ipamerienda natin sa iya. Dagway ko? Okay na ang pulbos ko? Wala man nagakapal kas? Okay na Relax ka lang bala. Siya na inakas? O sige na, buksin parta. Ati, oo
Hello? Hi! Magsulod ka. Sulod, Rolly. Thanks. Uy, may bisita ka gali? Hindi siya bisita, Pakaisa ko na siya. Siya si Leonor. Leonor, amo ini si Rolly, Hello! Nice to meet you. Magpungko ka, Rolly. Oh, thanks. Ay, gali. May ginluto ako sa kusina. Mabilin ko anay kamo, ha? Rolly, magpungko ka, Thanks. Din galing mother mo? May gankaduan lang si nanay, Karoon na lang bala pa uli. Nakahibalo ba lang siya nga mamasyar ako? Oo. Ginsugiran ko na to siya, Good. Luya ko gid nga mamit ang mother mo. Kay sa pila ka adlaw, mangin mother ko naman siya. Baw, Sumahuya man ako sina sa imo, Rolly, man. Wala pa gani. Nakasiguro ka na nga mangin mother-in-laws mo si nanay. Hindi man siguro magpamatok si nanay mo sa akon. Isa ko yung kadaan ka assistant manager. Kaya ginasiligan ako sa akon boss nga mag-inspect sa amon mga branches. Because sa pila ka adlaw, mangin manager man ako. Matuod, Rolly? Yes, my dear. Kag bango din na sa imo. Kag amo inakon nga gusto ko nga mangin asawa ka. I want to marry you. Yes or no? Yes. Yes. I mean, hindi lang anay, Kay bago lang kita nagkilalahay. Wala kaso Basta girlfriend ko na ikaw, kag boyfriend mo na ako. Okay? Okay, Kadasigid bala sa imo. Tugod nga kun mo to, time is gold. Kung pwede man lang nga makapakasal kita dayon, kundi bas maayo. Girlfriend ko na ikaw, kag boyfriend mo na ako. Correct? Ay, Rolly? Ari, may dala ako nga pamahaw. Kas, ari na nachiflan. May soft drinks man. Magmalianda, anay ka mo, Wow. Litchi flan? Buko namit sini. Ang matuod, natakaan ako magkaon sang burger permi mo. Nasumura na ako. Thanks very many, Leonor. Kung nagamo sini nga may pamahaw perme, masami ako nga magkato diri kag mag-eat in your house. Ginpakilala sa ako ni Elisa ang boyfriend niya nga si Rolly. Kag nalipay ini, sa ginatagan ko siya sang merienda. Kanagpangako nga masami na lang maduaw kay Elisa sa ilabalay. Sa pagpadayon ko pagid. Kas, matuod ba lang nagaplano na ka mga magpakasal ni Rolly? Oo, Kas. Nga nagadali gidya ka mo yahaw. Nagasako manabi si Rolly, Kas. Ay, wala mo pa gano'n siya makilala sang lubos. Kilala ko na siya, Kas, Nasugid na niya sa akon ang tanan parte sa kabuhi niya. Bisan nga assistant manager na siya, pero nagasideline pagid siya, Kas. Nagasideline sang ano? Trabaho sa office, Kabalo ka. Si PE man na siya kuno mo. Kilala mo si Mulong? Ang bata ni Chaira Muna? Inang nagabaligya sang battery sa downtown? Oo. One time, nagsugilanon siya sa akon. Nagbakal siya sang whiskey sa kay nanay mo. Nagsiling siya nga, nakita kanya kuno kag si Rolly, nagtanaw sang sini. Ay, oo. Nagtanaw kami tuod sang sini, Kas. Pero, nakalisensya man kuya kay nanay, Kas.
Pero kas, may ginsiling bala sa akon si Mulong. Hmm? Anong ginsiling niya, kas? Siling niya, hindi ka ko na magsalig kay Rolly. Kay maro na siya. Ano nga maro man? Ina ko nung si Rolly. Ang iya tunay ko nung nga ngalan. Hindi si Rolly, kundi si Agapito. Ano? Ay may ID siya nga ginpakita sa akon, kas. Kagroli ang ngalan niya sa ID. Ay sus kas, kadamo ko nung sang ID niya. Dason, lain-lain bala ang ngalan. Ano, kas? Ay, hindi ko yung magpati sinakas. Assistant manager na siya, ya. Kag nag-sideline na siya sa iban na office. Siling ni Mulong kas, kung mag-sideline siya ko no, ang iya ginagamit nga ngalan, amo si Palermo digdigan. Sobra ka naman imo, kas man. Sa diin na siya nag-sideline. Sa punerarya. Kung mag-abot ko ang patay, ginatawagan na siya. Agad siyang maimbalsamar sa patay. Kadason, madamo nagreklamo. Kaya nagkakadula ko ng mga gamit sa mga patay. Ano, kas? Oo, Elisa. Doon hindi ba gani ako magpati mo? Pero amo nang siling ni Mulong. Natural nga ipahibalo ko sa imo eh. Kay ti, baka isata mo. Kag miguhay si Rolly kag si Mulong. Kag maro man si Mulong. Ang iya gani baligya nga battery, piki man. Amo na, hindi ko ya magpate kung siya malang maghambal. Sang pagpakalain niya kay Rolly. Kay si Mulong ya, maro man. Ang iya gani nga battery nga baligya, piki. Amo na iyakas, hindi ko ya magpate sang ginasugid mo sa akon. Pero, ano abi kun matuod? Nagapati, Kuya Kas. Nga sa opisina nag-aobra si Rolly. Kay man, palambal siya English. Nabatian niya lang na iya. Anong buot silingon mo, Kas man? Hindi ka magpate? Nagadua-dua ako sa tao nga ina. Basi bila ko matuod ba ng hambal ni Mulong, how? Kaysa no kay Mulong, sa kalanaan siya kuno permi naga-istambay. Kay man nagahulat siya sang order para siyang madulong. Man, rider man na siya mo. Ano nga rider man? Amoy nang panawag sa mga tao nga nagadulong sang pagkaon sa naga-order. Rider na siya. Nagasakay sa motor ka magdulong sang pagkaon. Na, amo na, rider na gali si Rolly. Pero, kung mag-imbalsamar siya sang patay, si Palermo digdigan siya. Kagon sa opisina naman siya, ang iyang ngalan, si Agapito Kabagnot. Amo man ako nag-rider siya. Gusto na Hindi ko yung magpati sa ginahambal mo, Kas. Naton, nasuya ka lang. Hala, wala ko yung nasuya sa imo ya Hindi lang kayo maluyag nga matuntuhan ka. Pabay ilang Kaya usisaon ko si Rolly. Mayo kay ari ka na, Rolly. Oh, why? Why? What's the matter? Luyag ko nga hindi ka magbutig sa akon, Rolly, ha? Ano balay na, my love? Matuod bala? Nga hindi Rolly ang imo matuod nga ngalan? Kundi si Agapito digdigan? Ha? Bay, sino nagsiling na? Si Mulong. Bata bala ni Chairo muna? Kag hindi lang ina, ha? Naga-sideline ka pa kuno nga imbalsamador? Bay, hindi ka magpati siya. Akig na sa sakon. Man ginsugay ko na sa pulis nga adik siya. Nga naging priso na siya. Kag grabe nga bako lang naabtan niya. Amo ina nga nagadumot siya sakon. Ay, amo gali, Rolly. Oo, my love. Amoy nang matuod. Wala na nagapating iban sila sa iya.
Ang ginahimo niyang pagpakalain sa akon, binutig na iya. Manbutigo na siya. Ganini ka magpati siya. Ha? Pasayloha lang ako, Rolly, ha? Sa dason, hindi na ko magsapak sang pagpakalain sa imo, Palapsala sa piyak mga dulunggan. Kay kadlawan ka na nila kung patihan mo ina. Okay? Masugata ko si Elisa. Kadlawan ko siya. Ay, wala silang sapak sa akon, Sa baylo, nagpangyamid siya. Ay, anong natabo kay Elisa man? Ano, akig siya sa akon? Bugnuhan ko siya. Kas, din ka makadto? Isa. Uy, may isa ako na ako. Hala, akig siya sa akon? Nga ayhan? Anong sala ko man? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat nga aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio! Bombo!